Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 10:09. This time. Gidlamang Balugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyo siling nga Marilo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:11. Unang kabahin sa katon siling kapagpalagad, ginadurong sa iyo sa kalwan sa Basta naman mapalangga naman nga tagpalamati karon nga adlaw Biyernes, Friday night, Petsa 27. Sa giyat po nagpabiling kita sa bulan sang Tigkiriwi, bulan sang Kapurauton, ang bulan sang Agosto. 5 tulog na lang. Goodbye na sa Tigkiriwi. Welcome na sa Beer Months. Abay pa nga magkagulo ginawa kita pisar sang COVID-19. Friday night na to sila papalaga sa kinanda liwat naman natin nga manging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sila nga mga correspondent sa pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipo nila sila nga mga police report. Blotter entry, record of events, official nga nabalhag sa police blotter entry sa aton nga mga kapulisan sa Central Southern kag Northern Negros. Of course, dara na napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod atong ginabantayan. Katimbang sang sininga programa ang mata kag durunggan oras sa kagabiyon ang atong sininga Patrol 2. Ang atong sininga Crosswind Patrol kaina pa nagalambiyong sa pinakabahin sang Metro Bacolod bantayan kag himonsuhan amat-amat kapag dalom sa kagabihon curfew na. White naman ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Update sa COVID-19 News Center, balita sa national kag international. Builog natin ang porsa ni Action ang Defensor. Pag-off da magkita sa atong sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang porsa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera.
Back up diri sa aton nga IT expert Sir L. Ray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong sa Dansang Bago, puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda lang yung salagat ng korman sa Siliga Patutunan Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op din ninyo ako sa nabilin 46 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Live Patrol! Ang iningabayan sa ato nga pawalagan ginadurong sa inyo sa kawan sang V3 Bayo. Ang atong sili kalangitan, kung kaysa hindi ta maibitar, nagatupa ang ulan. Ulan nga hindi permanente, pugtak-pugtak. May dala pa ina nga pagpulo pangilat, kag pagpulo panagoob. Waita Bagyo, Waita LPA, Intertropical Convergence Zone, ang naga. Paulan-ulan sa pila kabahin sang Western Visayas, particularmente Bacolod and Negros Occidental. Along lang sa mga nagabiyahe pa mo ni oras. Extra nga paghalong ko nagadaragan kamo, especially kung malayo-layo pa ang inyo destinasyon. Likawan tagid ang ginatawag nga aksidente sa dalanon. Kung pwede lang. Ato sa nga constant reminder sa aton nga makaaksyon, social distancing, pag may bakuna, magpabakuna. Dr. Alfred's Green Coffee, isa ka na nasidik kag less coffee, ginsibugan sang nagkalalaing nga sabor, resulta, manamit ang sabor. Ang kinarain pa sa Dr. Alfred's Coffee or Green Coffee, sa iban nga coffee, ang iya siningan nutrients. Amo ini nga hindi katingalahan nga ang Dr. Alfred's Green Coffee, nagahimo ini sang dako nga news o kon balita sa ginatawag nga coffee industry. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, coffee reinvented, kag coffee for your health. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal sa pinakamalapit nga butika sa inyo nga mga lugar. Kakagini nga bahin sa atong sininga pagpangalagad, ginadulong naman sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule, anti-tumor, anti-cancer. Makabulig ang Santon Plus Herbal Capsule. May cyst ka, may goiter, prostate enlargement, nagabulig ini panubo blood pressure, nagabulig panubo blood sugar level, kag anti-dengue, ang Santon Plus Herbal Capsule, nagabulig ba normalize ang aton nga platelet. Lalamang ini sa mga milipiso nga makuha kung ikaw nagatumar adlaw-adlaw. Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan di nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung nakayo si Action Roger Gutib, may
Basta da. Huwag kita Ara, da. ara. Ara, Ikaw huwag pa. kita nagsalay, no? Puwerte ng waswas mo. Huwag kami gani nagsala. Oh, gani. Huwag kami temprano, panapong, di ba, lagid? Amo. Do ginabatsyag mo na to eh. Odo ginabat sa itong daan mo temprano, pa ini karon sa jag, ini karon sa Oh. giyari, gini ako. May atap gigli sa tapos ng panyapo, no? O gani man, sa tumakakson sa mga kabalo, may ginbono na naman sa mga gabi, oh. Patay gid. Dili sa may area sang ano yung isa ng medalya milagrosa nga purok gali. Oo. Greensville to sa division Black Generic. Greensville to. Ban silingan kung tangob. Ta Villamonte. Villamonte. Ato ba dumdum kay nagilalagway mo sa action report sa balmong dira sa may lapit sa may home site nga sa intersection Oo. sa puting traffic. Dadampi maliko ka ba ng Fortune Town nga ruta. May una nga bangga sa wala, Okay. sa wala, pasulod na ara lang dahil sa kilid sa dalan kay na. Bay ko dalan lang? Dili ka dalan lang kay ti nakadalagan pa ining biktima. Oo. Kabalo ka alog nisa. Alog tapos ting bakti kay nakaresidente. Abel tulong! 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 Pero may igo na siya. Ha? May igo na siya. Maigo na sa kay tiga dalagan sa gisinggitan sa tulong. Wow. Kay Tagalog mo, sabi ko rin nila kung ano naman blaki doon sino maglao may mga gabi na may Tagalog pa yabla. Sus. Yung mga residente do so wala naman kuno sa ila. Oo. Tapos kipot sa gulpi do may isa nga masulod sa tanay bla sa isa ka garahe actioneric na bukas. Oo. Kita sa Santag Balayo ay sige pasulod pagbalik kaya ati ato tumbalay sa kilid sa dalan. Wow. Ginbawian sang kabuhi ining 43 anyos ni. Ginalagas sila ito yung kabuhi. construction Iguro to worker. ginaway. Iguro to. Ha? Ginalagas sila ito ginaway. Pag sila yung tulong. Okay, ting daga ano na gari duga gwa hangin na nasbaba pero nga duga punga na sa. Pinot na guro itong yung pamatsyaga. Tapos ang igo sa buno eh. Hindi kayo mo mag-pin-off ng igo liog. Sus, grabe. Binuno sa liog to kagambar ng diarim. Okay na. Ang mayor gurong oga sa liog. Iguro ba siya nasa camgid? Ay pasinsa sa council ang base mga residente sa mga diarim mo. Dalom ang igo sa liog. Wow. Dito iguro to inuna action na rekla. Kung hindi to I speak ba si Tres Cantos bla? Ay hindi kutsilyo gito kuno. Kutsilyo ged? Kutsilyo gito Basta yung mga ginapang- agi. Ito kay palaba. Basta ginapanghiwa plus baboy na nga daw mala palamingko mablang style aw. Gani, gini kiti. Ang lain si to, may iguro sa kadaan sa liog dahil ginadugangan pagit sa bunos dugan. Abaw, ti daw. Tigtugid ko nga doon nagtula ako nagkaraubos ang dugo siguro. Sus. And then kay gadagan sa tulong dugo mong. Oo. Tapos niyara pag sa igo siya dali nga chandra sa abdomen. Tablo kay gotaran puro papatal bla nga daw mambalbi ba sa likod. Ako likod pwede pa na matabangan, kamot pwede pa na paatiil. Ay igo sinitaran doon mga alang-alang kagida sa panyimpo kay ti Chan. Ano Green niya? off. Why pa ni suspect na nagbuno ni sa biktima? Why that wala pa sa may nag-surface nga suspect kay Nurgaduga Gulugalom na nablamo sinauras Oo. mga 8:40 something no sa gabi Oo. na Joe Magulugalom mo ng panahon siguro iba ng mga tao dala nagapanago na yung kagara masulod sila balay Sus. kabalo ka ining dalan sa kilid yung piyakag-piyakin sa ni may mga panimalay pero mga high-end na nga kung lagko o mga balay nga tag-as ang pader kay subdivision na namong Oo. ano ni actually construction worker ining biktima action ereka Okay. alias no more or less according to kay Police Major John Ray Batablahanap ang station commanders ang station number 4 mga gaedad ini actually 43 anyos no ini sa na kay Danilo Rohiro temporarily nagarinta na sa isa ka balay sa Purok 42 Bayanihan, Barangay Villamonte. Tingaling kitilapit lamang sa ginatabawan. Ako, balik sa Triumph, kaya may isa diba ka Triumph Homes. Oo. Nga do balaligyaan, nga bago sinadira, malapit sa lugar. Okay. Dra sa nag-obra, drama sa nag-tinir sa ilang nga do barak, sa actionary, kwento sa nag-tinir, sa ilang nga boarding house. Ang lugar ko sa diin sa ginatudlo nila nga ginbuno, ang ginaobra nila, may lakton ka lang mga more or less, mga 30 meters, bangga na dayon. Dito sa ko naging buno sa bangga, action ereka.
wala na kilala. Anong suspect eh? Tigay wala gid na nakakita o kung may nag-surface bilang natudlo sa pulis subong nga sila nakakita sa paggabuno sining lalaki. Di subong duhay gid blanco gid ang kapulisan, blanco gid sa Police Major Jun Ray Batadlan kung paano nagluluntad. Ano gid matutuon niya tabo. Try nila nga ma-recover ang cellphone. Kung base daw yung idea to the cellphone now. Ang base makabulig. CCTV, ay doon kayo makita ang CCTV sa area, kasi mga panimalay, bala? Ang lapit ito sa may establishment, kilayo, masang kuha sito ko, no? Pero tinguan to nila, kaya ang gusto din ng bala ng senaryo, paano naglungtad, naging buno ni Sir Kasi duway ba sa kontra sa lugar, no? Ang lugar doon, once sa pamilya, ay magpalapit sa kapulisan, ka magpabalo nga, ini sa may gapaog-paog, siya, dugay din nga pinaugay, iya, at iya mo naguro makabulig-bulig nga agad nga masulbar ang kaso, pero subong mabulbudlay, pakido wala pag yung suspect, wala pa man sila matibo, may nag-record, may sabay makafo. Kaya ti ibang, alog mong, doon pila pa man nagkuno katuig, dari sa may sulat ng Bacolod, and then, in terms of illegal activities, doon, may nagkuno sa involved ka ni Action Eric eh. Ako to na, nung kayo na mga residente sa lugar, medyo manabudlaya, na sila una mag-identify, damo nga alam nga nagaginawa. Ulihin na lang yung confirm ni Police Major John Ray Batadlan nga si Rohero, ginawagin ang ginabuno patay Action Eric. Ang kutsilyo yung gamit, wag gina-recover. Suspect, wag na-identify. Amo na medyo bulubudlay sa kapulisan naton, Boperte, iban ka comment na niya, duwa na kaadlaw, may mo, alam mo, kapunggal mo na kasi gusto kami kakatabo, ina, no? Nga mga criminal action na Erika. Ang lain pa kayo nagabuong ulan kay Inay, kasi basa pati soko, may mo. Away dugayan, makuha ang bangkay, kasi yung guro, malilag ulan, mamaniya, kabudlay, ito rin nga, ano mo to, pero kung ulit nagabot, sa may mo, pagturo-tulo talipin, ha? Kapag soko, ay tindirigalian nyo na, maparas mo, kasi kaya tinagasulay, tanan mo, pati mga gadgets, so nila kayo na, ano na, mga dugo, ay kaya makitaan sa lugar, kayo na, ano na ba ka, ulan, action, ikaw, sa area mismo, no? Kaya mo na sumungin na padalman, diri, isang baka 4, masubo-subo ng balita, damo ka na yung react, sila diri, kaya pero tigit ko ng kabrutal, ang ginimo sa inay mata, sabi na mga nakakilala, si action, kaya di mo pina-usisa, kinapadalman, subong, sa aton nga mga kapulisan, gabi na ni Police Major John Ray Batadlan, Sir Flores, sila sa investigador, sa nga backup for action, Eric, no? Ano may statement di sa kina sa itong interview? Medalya Milagrosa, Barangay Villamonte. Aton nga suspect is si Rogelio. Ang victim? Aton nga victim is si Danilo Rojero, 43 years old, sa Purok Bayanihan, Barangay Villamonte. Ano sa natabukol sa isang? Ang mga witness na nakita ni si Danilo, gadlaga na, may buno na, gapayo bulig. Ato subong sige pa ginabaktrack sa subong, hindi nagalin, hindi sila nag-start ang insidente. Magapangitas ang lead sa posibleng mga suspect o suspects sa natabong stabi. Kung sila sa at large, unidentified? Unidentified to suspect yung sige pa ito nga pangita ang mga witnesses makabulig sa atin. Okay, wala kami naka-witness o nakakita. Si Danilo, nag-ubrani sa as construction worker. Okay. So that time, so wala sang iban nga nakikita na bunahan sa wala pa sang may nakakita, wala pa sang witness nga nakahatag sa amon informasyon nga amon nakabuno. Nakakita lang yung mga witnesses lang nakita nila, agad-laga na lang yan si Danilo. Just on the spot yan? Hindi nakadagan pa siya. Okay. So, more or less 50 meters pa niya nang dalagan bago siya na bawian sa ginawa. About sila nga sa area, kung hindi sila kitaan, hindi sa mo na-type na sabihin sa ginbuno? Hindi pa na. Okay. So, buong saan ang ginobra sa kapulisan? Sige aton nga social investigation dari sa area sa posibleng mga lead sa suspects pa. Ayo nito yung pamilya ba sa idea? Oo, kasi ang pamilya may history si Danilo kontra o sa makaugdanan niya para ma-solve ng kaso, para matagaan ni hostage siya ang pagkamatay ng atong biktima nga si Danilo.
Actually, mati anti-police major, John Ray Batadlaan, ang Alaka 4 commander, Perti Masulay, kay dato kapang sot-sot sa may bayanihan to. Nga lang, lang nila nga, kung anong makabo sa lugar ko, ano mga investigasyon na ginaobra, talagay tiba sa mo silang panyempo, kagawin masyado, so may nakakita akong saksi, kagawin ginanabulig sa kapulisan, budlayan, ginang polisi, nga wala sila pangita. Tiyo mo na kabadri ni Sir Batadlaan, ayun sila sa pamilya. Base pa lang man bala, doon nga mag-cooperar gaya. Agad nga mag-ano siyang kamatayon sa ninurahero, kaya ang maganda yung patanda na nagtatrabaho, manigro sa ngustod, ramot lang, kung natabo nga naglabos, puntong nabunuan na sa kagabi na tiarad dalan, naging siguro kabuno Ang nang sitwasyon, aksyon, Erika. Damo ga komento, banila do, ini katapusan. Gapon, shooting incident to ya. Hindi to ya stabbing, no? Shooting incident to ya, most likely yung motibo, gid. Ini subong ti, pa nila na-identify kung yung motibo, gid mong. Pero na-check na nila, no? Ginanantaw nila din yung motibo, aksyon, Eric, no? Anyways, kita karoon yung gabi, ari kami din sa magkilid, bilas ang provincial capital. Kilid Kapitolyo, damo digili mga stalls o kung mga balaklan na pagkaon. Damo din nag-standby, kikili ang iban nga mga nagtatrabaho sa call center, kung dito kalusot sa piyak kabaligyan, diri sila kay kung gabi, ilang di mong kabaligyan, so mong ginaalaw man din sila, no? Mga ano ni mga cart, lamlaksyon ay kabaligyan. Ano ba ganyan na pre, sa warma? Sa warma, ano pag Paris, ang Paris, so ni Noam may batsoy pa? Okay. Beef Paris, may beef mami, may arroz caldo, may batsoy. Pero ti mga balubuligya, din may mga rinlain man. May mga menu box ako na managuro sa may karton na bilang ang box ping may kanon, kasi may sudan. Kita ko, ba't kita may arroz caldo, todo kayo may itlog, Ako itlog ba? Ako si itlog ba? Rasulot sang cup, pero may nasalan man di kali, makikuplito, no? May nagkasakot pag nga babae, may sawarma man, no? May kabigyan din noon, may dancer, pwede sila galingaw po, no? Pero this kilit sang provincial capital Laguna. May nagkabili, pero hindi may nagkalabay-labay, lamra, nga pwede lang sila kapag take out, pang dalo lang nila, pero pwede ka dulo dine-in, no? Kapag nga po, kagunan na dre, pagtanda rin kapit man diwa ka din sa bagay, may Paris pre, no? Paris, patok yung subungan Paris, mong kinakon mo may kanon ka na, may sudan ka pa. No, sabaw, no? Painitinit, kung gusto mo pa initinit, sige nalawas, kaya medyo mabalubog na ang panahon, ibang kilabanan na ginainom o ginahigop nila. Sabaw, na tapos may ginaangkab kapag ibig nga inasal nga pinapay, pati tinapay, todo no, nagbalik naman din sa puno nga ginaulo asal-asal ang tinapay. Dari sa may provincial capital Laguna. Ano ginakaon mo pre? Shawarma Beef Paris, ang kay aksyon ninyo, kay nagpainit-init sa gali, kaya doon na tulutugnawan, gisa. Because po, tama man ito na, no? Tirak bilog naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pito ka mga do-kart, hindi miyara man nga kanope, tapos sa piyak, gali miyara, pagin may balot, puntaw, bilog balot kag mani, tapos may mga fishball, no? Mga finger food, sigto sa may piyak, pagin. Awas mo mga bago, mo kasi dito sa NGC, bawal na. Abay, di rin matamasa po sa wala man doon nabiyak wa. Di naman kita sa may provincial capital Laguna. Mayroon kay baki-baki naman kundi nga sa makadto. May lugar naman sila nga ginatiniran para sa ila. Kaya ginaalaw, wag yung problema. Basta nasunod lang talaga yung mga health protocol. Subagad, nakulan, pero ginpatapos silang kayo ng investigasyon, naghulaw man sa mga antis magalasbis, naghulaw naman ang ulan. No, na po basa-basa, alam na dito, pero pagkagabi na, tapak sa last days, way na nag-turutalipi, way na nagabunok ang ulan, aksyon, Eric, no? Dami na pa niyan po sa palibot ng syudad, iban sila dito kayo na nagkuno lang urag, kaya gini ka Friday night, pero iba na kayo nga gawa. Kag iban rin, ang matamat na nagapinauli, ilabi na nga curfew na, dugay-dugay, kaya kung madakpan ka karoon, kung didigdo ka itulog sa prisuhan, no? Nakaaksyon so far, ang mga pinaka-uli nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod, subong agad mga kaaksyon na. Ang mga sitwasyon diri sa area sa Lacson, digwa na ang dalanon. Sa totalan mga kaaksyon tandaan,
Samantalang tagdibot sa Makamida Aksyon Jan Diaz. Una sunod na sa aksyon sa Makamida Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Aksyon Jan na Diaz. Tiyan mo na kung saan hindi mo mapakta ng krimen nga may best nga matawhay. Dugay-dugay. Kibot ka lang, may nabunaan, patay pa. Dala sa area sang Vinamonte. Tugyan na sa kapolisan sa station number 4. Nidalom ni Police Major John Ray Batadlan ang pag-usisa kung sino niyang mga responsable nga nagbuno ka nagpatay ni sa isa ka construction worker nga logo. Mga igoy, puro tanong fatal, no? May sa dughan, may sa liog. Kitaan na sa pila ka mga residente nga nagadalagan pangayo tabang hindi mo may buno naglito 3 bilog sa lawas siya tuway gid dito mismo sa gindurugan siya sa pagdaragan niya dito mo siya natumbakag ginbawian sang kabuhi gabay pa nga makilala ang mga persona nga naghimo sining krimen madakpan or if not mapasakaan kaso bisan paano matagtaman ng hustisya sa sining kamatayon sa isa kaalog nga construction worker. Ang report ni Aksyon Jan Diaz ginadulong sa iyo sa kalawas ng Evergreen Herbal Capsule ang pinakabago kang pinaka Encarnacion Similiano. Check attend lang sa may Chick-in Hotel daw. Sa pangigaro na rada sa
Toto Alex Montesa and Company, happy listening kay Ebony Butcher sang Germany. Sa kay Primo Tuan, Ravina Magbanwa, dira sa Kawayan. Primo, musta ka da? Urok-urok si Primo Tuan, Ravina Magbanwa sa Kawayan. Si Matsi, may gabi. Ano nang plamatin? Ani Matsi ni man. Si Rosalie Soles Malasaga, ga monitor gid sa aton sa nga program, no? Si Sir Frank Francisco, may gabi kay Sir Frank Francisco and family, kag sa mga taga Police Station number 1. Salamat kay Sir Frank Francisco sa iyong mga pagmonitor. Kay Star Mayo, Vanessa Mayo dira, happy weekend dira sa imo sa United States of America. USA. Ay, puwerti. Sir Edwin Pineda sa New Jersey, may gabigid kay Terry Simpron Yung. Mr. Mrs. Ronnie Gordon and family, happy listening. Kay Melanie Calvas, kag kay Athea Kim Iriman. Ga-monitor gisa to. Sa kay Donald Kabasak, may gabigid. Ining parte bala sa gintiro kagabida sa may Palangka Road sa Barangay 10. By the way, may gabi nila kay Nanay Tessie Noble, ha? Nanay Tessie Noble, may gabi kay Tutong Noble, kay Idol Kagawad Peter may Noble. Kay kumari ko nila January, ha? Kay ihado ko da sa mga kids da, so JP may gabi da, no? Sa areas ng SP Village. Ining gintiro kagabibla, dala sa may madulo mga porsyon sang kwan, Palangka Road. Bali sa Corps ng Barangay Just identify na to sang tiyo yung kagawa sa Barangay 35. Ano patay mo ni si Mark Bonan Huesna, 34 years old, soltero. Ni taga-kwan siya, taga-purok Mapinalanggaon, Barangay 35. So ang latest development sa ato nga ginrelay ni Police Captain Paul Vincent Pindon nga ang ining biktima gali may kaso ni nga drugs sa station number 9, police station 1, galing kaya na-dismiss niya ang kaso ya, kaya bati ko to kay na sa kay police captain Pindon, daw wala ni nakatambong ang apprehending officer mo sa kaso. So, na-dismiss niya ang drug case ni Mark Bonan Huesna. I think ang kaso yun yung RE 9165-611 ito sang June 24 ni Blamong 2014, no? Now, ang pamilya nag-refuse nga ipa-autopsin ang bangkay sa biktima. Sila mismo kumbinsido nga tiro ang igo kag ang kamatan sa biktima. Now, ang armas sang biktima nga napatay ang 45 ito, ipadalom to sa ballistic. Kag sa kinatawag nga cross-matching. Ano gin-request niya sa police station number 2 sa Crime Lab sang Negros Occidental Provincial Police Office. Dahil hindi sigurado ang police naton kung may angot sa droga ining kaso, kaya wala pa man sila sa may nayatang ebidensya mo. Actually, partially na istorya nila ang pamilya sa napatay, pero hindi gid bala tayo yun, kasi kabalo sila kasi sako man, ginahikot ang bangkay. Para guruti, maplastar ka mapalubong eh. Pero according kay Police Paul Vincent Pindon, natin hindi sila why nagapatimaan kung mag-refuse ang pamilya sa autopsy, hindi na sila magsige-imbestigasyon. But sigihon nila, kag namin lang diri kay ang pamilya daw willing gid mag-cooperar. Gusto man kay ang liabi ari man sila mo. Kung di sila mag-cooperar kag kung may nabalaan sila nga pawala na sila ara kabudlayan ang aton sining kapulisan. Ibaluan naton sa pag-investigar sa aton investigador nasa nga bulan June 24, 2014 may kaso siya nga paglapas ang RA 9165 section 11. Pamangkot pa kita sa himata kay ang dismissal order wala pa ta na makita kung ano nga date pero na-dismiss ni siya, no? Lista lang mag-specify kung ano nga year siya na-dismiss. Kasubong man ang aton investigator on case nakapag-request na sa Crime
laboratory for ballistics and possible cross-matching sa armas nga nakuha sa iyang paghinakop. Kag ang pamilya naghatag sa sila nga panaysayon nga hindi na sila magpa-autopsy sa ilang mata. Masign sila sa refusal for autopsy. Hindi na lang pag-autopsy kay clearly do nakita nila nga sa ulo na gidman ang igo sa nga bala at wala naman nga iban nga igo pa sa lawas, no. So respetoon pa ang ilang desisyon nga hindi na lang pag-autopsy. Pero it doesn't mean nga hindi sila gusto nga padayonon ang pag-imbestigar naton. May autopsy or wala ang pag-imbestigar naton sa kaso nga ni arat si gihapon. So far ang napamangkot palang bisang investigador naton ang iya nga tiyo nga barangay Higawad sa barangay 35, no. Kag ang iya mga pamilya kumbaga hindi bala concrete ang mga statements bala kay siguro ang biktima naton hindi man usually or diragid bala sa ila pamilya. So hindi ta ma-determine or di pa sila katag kung may possible sa nga nakaalitan na kontra nakaaway sa diri sa Bacolod nga maging rason sa paglutas ng iyang kabuhi. Padayon pa gyapon ang pagpamangkot ug pagkontak sa aton mga investigador sa mga pamilya. Possible, sir, nga ang case ni nga dismissal sa drugs may angot ihan sa pagpatay sa iya? Hindi ta ma-establish ang gulo, sir, no? Kay kulang pa kita sa nga ebidensya or kulang pa kita sa nga detalye kag impormasyon. May baluan naton nga ang kaso nga na-dismiss tungod ni sa wala pagpungko sa nga i-arresting officer or wala naka-attend sang hearing during giniring ang aton nga biktima. Ay mo investigador sa naka-istorya sa pamilya parte sa armas ni isang biktima kanong trabaho yan eh. So no, sa investigador naton, no, wala makuha sang investigador ta kung may obra or wala. Kag gilayon man yung pamangkot ang pamilya kung kabalo do sila nga may armas ang aton nga biktima. Pero base sa panaysayon sa aton nga investigador, do wala idea ang pamilya nga may armas ang aton nga biktima, no. Why man, sir, sa pamahog prior sa pagtiros, why kabuhat ang pamilya? Wala pa man ka bal, pero ginatingwaan pa naton kwaon ang side ng pamilya kung may possibilities bala sang simpong before matabo ang insidente may mga pagpamahog or may mga threat sa kabuhi niya. So padayon pang pagpamangkot naton sa pamilya. Ang pamilya, sir, interesado pa sa kaso kag ang lantaw nyo ga-cooperar man sila sa inyo? Cooperar man kag interesado man sila sa kaso nga matagaan sa hustisya ang pagkamatay sa ilay mata. Tagay niya lang sang may panahon kag pagangop ang personnel sa police station to nagatingwa man nga mapangitaan sang mabakod ng mga impormasyon para gilayon man nga masulbar ang kaso nga ni sir. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it, si Police Captain Paul Vincent Pindon, ng Hepe Station Number 2. So, taga-Antaligwang Police Station 2. Kapag imbestigar, hindi ka mabala ko yung kaso, hindi mo man madali, dayon mo. Although nga ti Blanco ang police identity sang suspect, pero sa dalayon, kung magkopera ng pamilya, pag may mga available information ng police, hindi na mag-untat ang police na imbestigar. No? Taga-antas chimpo, kagligwang police, nga may-imbestigar sini. Pero ila na magadepende man sa kooperasyon sang pamilya sa sininapatay nga si Mark Bonan Huisna. Kung may nibaloan ka mo sa kaso, please cooperate ka mo sa police, ihatag information, base mo pa niyang solusyon nga makasulbar sang kaso nga pagpatay sa iya. Ang atong armas ti questionable patuloy nga may armas siya, hindi man sa otoridad. Ano bala, asset siya sang isa ka law enforcement agency mo na bala. So ina nga mapalamukotan nun sa dalayong investigasyon sa polis naton, base sa uli madiskubrihan kung ano ang pinakadalom sining paglutang sang riding in tandem sa kay Mark Bonan Huesna na taga Porok, Mapinalanggaon, Barangay 35. Ayos! Ang ini nga interview nato sa kay Police Captain Paul Vincent Pindon, Hepe Station Number 2, ginadulong sa kalawan sa
Kamusta to si Mama Betilaw sa Binalbagan? Makamusta ka da? Manang Bekilaw, kumari ko John Silao, kumparing Tel Albert Adlan, Toto John Bergjod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod. Ihado Aljan ka kay Nini Lauda, may gabi ha. Mga pump boys nila sa may shell sa Binalbagan, may gabi nila sa inyo. Musta tang Chimpo? Mga empleyado security guard sa Biscom Binalbagan na pinagin sa kay Miss Nora de Mebildo, kay Mr. Leve Frias. Mustada. Mr. Rioben Tampos sa head sa LTO Kabacolod. Kamusta ka da, Sir Rioben Tampos? Sa kay Toto Katalbas. Misi siya kabataan niya amon migos punurunok nagkapurok-urok kinada. Engineer Nonoy Galunan kay Ma'am Julia Mandres ng all sectors. Industrial Sales Kabangkalan may gabigid. Sa kay Mr. and Mrs. Joseph Kajuli Chua, sa kay Mr. and Mrs. Manuel Cohen family dira sa Silay. Paring Roger Montalbo da may gabi da kay Maninay Toto Chong sa Apollo Restaurant. Bambam Bimbim sa kay Chin. Kamusta dira si Maninay Senchamop? May Kakaloy Bibidor dira sa Rosario Heights. Sa kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerome Tiveros and family, kamusta ka mo da? Sa kay Elizabeth Malaka Gamala may gabi, sa kay Eva Gradas Baterna mayong gabi dira sa inyo, no? Sa kay Jocelyn, sa kay Nong John Bilonyo, Homalumina may gabi gid, Jinky Jalagdon. Kami lang si B-Boy Villasor, Vanessa Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Nilil Oligo, and all family sa Barangay Pandanon, DSB. Yan ka Jinky Jalagdo na panamyaw, ha? Ayos. Diding Alojamiento, may gabi da. Kay Valencia Kenneth, may gabi. Jana Talian Del Monte, dira sa Oriarte Servicio La Carlota City, may gabi. Sa mga Oriarte Boys, gamonitor gisato, no? Christine Minyes Villalobos, may gabi, no? Kay Emma Aquella Kermstorn dara sa Sweden. Gamonitor gid sa ato, no? Salamat gid. Di Loterio Acosta Gari, mayong gabi gid dira sa imo kang mayo lang nga pagpaurok-urok, no? Everlyn Miranda mayong gabi. Josephine Fortunato Hilado sa Tacoling. Abilino Remos. Mayong gabi gid kay Ma Teresa Hofilenya. Mayong gabi gid ha. Teresita Orita Kahuraw da mayong gabi gid. Josephine Basera Biasong. Good evening. Sonia Villarosa Garcia sa Alangilan mayong gabi gid. Gracel Doroteo Latuza. Latuza family dira mayong gabi gid ha. Nagapaurok-urok kita sila permi. Chris Gabriel Ferres. Tamay lang si Henry Flores kag Jan Tingson Ferres sa Kabangkalan. Mr. Mrs. John kag Pretty Mahilo may gabi gid. Fred Tugap Jr. May gabi gid kay Fred Tugap Jr. ha. Sa Marshall family dira sa Morsha kag Tugap family. May gabi gid, no? Uy, Toto Cyril Martir. Musta ka na Toto Cyril Martir? Toto Rinley Martir, musta da sa Sagwa Banwa pala doon. Sa mga Padasas family da. Monitor gisato, no? When we come back, balik ka report sa Patrol 2 pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. This sport. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa iyo.
matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa natulagan sa final stretch sa UC Palatuntunan. May kami nila kay Jess Nofable. Sa mga Nofable family, happy listening. Kay Matt Teresa Guzon, good evening. Maninoy Maing, kay Maninoy Chari Salvacion, may kabilanda. May lang nga pagpa-urok-urok pabati. Balikan nato sila patrol to, balikan nato si Action John Diaz sa iya sila tipon kag final report sa Friday na to sila nga pagpangalagad Friday night sa iyo diri nga Palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari si Action John Diaz sa final report. John, may gabi, please come back. Tanok sa Land Transportation Office sa LTO Region 6 ang magpakigsapol sa liwat sa mga kapulisan diri sa Surad sang Bacolod agud may baruan kung bala may harap sa gapon sa naga-operate nga naga-engage sining paghahimo sang peke nga lisensya kag ginakabig diri nga nagapanginto sa mga luyag makakuha gilayon sang lisensya sa Nereka. So diri kay Attorney Gaudioso Gidospan ang Assistant Regional Director sa LTO 6 mga isa sa bulig sa mga kapulisan sa BCPO agud matutukan ng anti-fixing nga kampanya sang LTO 6. Doon madirila pagid aksyon nga Eric nga matuduan ang mga kapulisan paano dali nga ma-identify kung bala peke o kung hindi ang lisensya. Bukod sa limang peke, tisging printa lang kag wala nagagi sa pagproseso para may araman sa ilang ideya nga sa tiyon nga mapatigayon sila sa operation batok sa mga driver nga wala sa lisensya pero sa gyapon nagabiyahe mapo sa ilang nga makilalaan kung bala peke ang ginapakita nga lisensya o kung hindi action. Eric, kaya si Atty. Gidospan sa itong interview. Inegro sa Bacolod. Tisbong mga mayo naman tabulig sa itong kapulisan, no? Kung may arang pagin man at iban pa, luwas ay hindi nga natakpan. Mabalanta na karon kay may gamat-amat na to gani kadto sa police station nga gina-complain sila nga sila ni ang nagapamigay sa lisensya. Ako na biktima nila, so lain naman niya ang kaso, no? Estafa naman niya ang kaso nila sa ilaging damage ng mga tao kag ginkuha nila kwarta. Actually, naglamatian si Atty. Gidospan sa aton interview. Balita gikan sa patrol ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan! Bye-bye time. It's pahuway time. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimano ng Action Night Patrol Program, Friday night. Magatakop, balik inibuwas Sabado night. Ang ato sa nga mga patrol unit reporters in action na palagad, solo ni Action John Diaz. Ang atong piloto Action Ninyo Bugina. New Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunong Banwa, back-to-back Security Guard Campaner, with IT expert Sir El Rey Tilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sirat Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan, sakala sa mga Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong,
Ang inyong lagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiring adios amigos. Hasta la vista. Yung magkalipat kita, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ko, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,